Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Martes. Yara kita sa ika-20 ng petsa sa bulan sang Setyembre tuig 2022 mga kaaksyon, no? Magapangalagad naman ang inyo sining palatuntunan tubtob kita sa Tacna Launay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag baranggayan diri sa syudad sang Bacolod, kalakip man ang ato sining mga kaaksyon nga nagapamati sa sining udto kag nagamat-amat na preparar sang palanyagahon. Walang iban sini nakachibog na, nakapanyaga na mga kaaksyon namon sa kahanginan, no? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay dalontang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters plus ang aton sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga kabanwanan kag kasudaran. Kamusta kamo dira iya mga kaaksyon namon sa kanginan kabayuntang okslang kita sining mga inuras plus man ang ato sining mga kaaksyon sa oriental side nga nagapamati, no? Kag kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Aklan, Antique, kag tubtub sa Malabutana sa ato sining pag-broadcast sa sining udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Dalonta dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Ang Escalante gali ka 37 na ining Escalante massacre mga kaaksyon subong nga adlaw, no? Ginadumdum sa aton sining mga kauturan, especially mga cause-oriented groups, mga pamilya sang sadtuan ay Escalante massacre, no? May mga pila ka mga programa nga ginapatigayon sining adlaw mga kaaksyon ng ato sining mga kauturan from Northern Negros. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama
drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga! Ano mga balita sa siring adlaw diri sa aton siring pangalagad mga kaaksyon namon sa kanginan sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay aton pagadalon balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Ang mga opisyal sang probinsya ilabi na si Gob Lacson nandito pa sa Manila mga kaaksyon, no? Negros Occidental nagapabilin ng cholera free matapos nga may isa ka kaso diri sa syudad diya sang Bacolod pero ang probinsya wala pa hilway mga kaaksyon. Provincial officials kag department head tingob nga nagsaksi sa pagbukas ang Negros Trade Fair sa Makati subong nga adlaw. Ato dito sila Porty, may mga selected lang actually nga mga department heads ang dito sa area sang Metro Manila sa Makati kay tibuksan subong adlaw ang Negros Trade Fair mga kaaksyon. Tilang taon taniya kung ano ang mangin resulta sini mga kaaksyon. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar. Ini may kang tanan sa Small Town Lottery Business Blani ining STL. Sa Bacolod naga-operate nga wala sang nagakaigong permit sa LGU. Suno kay Councilor Espino. Dugay na ang Bacolod ya way ginamagkasalyada sang STL ni pero ti may nagapataya pagyapon diri sa Bacolod nga ti may pila ka mga areas man diri sa Negros Occidental nga gin-grant nila ang permit to operate sining STL but diri sa Bacolod way giniya gin-grant sang syudad mga kaaksyon na dumduman naman nila. Sa BCPO naman nga balita karon dugay-dugay ni Aksyon Alvin Graba ini may kang tanan sa mga kapulisan bala sang Police Station 1 may person of interest na sa pagpatay kay Jason Romo. Yadtong isabla ka persona nga ginlutang sang nagasakay sa motorsiklo samtang ayara sa atubang sang Negros Occidental High School, no? Pero te ang pamangkot sano i-file ang kaso kahinay gida. Tubtob lang sa taw-taw, no? Sa Nokpo naman nga balita, Nokpo bukas sa pagpatigayon sang joint investigation sa BCPO angot sa kaso sang bugaw nga ginpugutan sang ulo. Ti ang Nokpo although nga ti part sila sang Talisay or ang Talisay part pero Talisay lang anay kag BCPO, no? Ilabi na sa Station 7 ang mapatigayon sa nagakaigo nga investigation. Kung bala isa lang naghimo sang krimen o kung duwa ining natabo mga kaaksyon sa isa ka babaye sa area sang Mansilingan kag isa man sa syudad sang Talisay. Ining ginpugutan bla sang ulo ni. Kalakipan mga kaaksyon sa balita sa patrol komemorasyon sang ika-37 anyos nga Escalante Massacre ginpatigayon subong nga adlaw. Sa balita naman sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotti bangkay nga nasapuan sa iya payag sa Barangay Burgoso sa syudad sang Cadiz wala sang foul play suno sa kapulisan. Sa balita naman kay Aksyon Elson Patino sa area sang Calatrava, treasurer isa sa isa ka barangay bala sa Banwa sang Calatrava nagapangatubang kaso falsification of private individual of use of falsified documents naka-bail sa korte.
Sa balita naman kay Aksyon na Vidya Pasible, ginkilala bilang top performing component City Police Station ang syudad sang Himamaylan sa bugos ning probinsya sa bulan sang Agosto. Sa balita naman nasyonal, Kamara ginalauman hong maaprubahan ang 2023 budget sa Setyembre 28. Presidente Bongbong Marcos ginainganyo ang mga Amerikano nga negosyante nga magnegosyo sa Pilipinas. Migrant workers so department handa magbulig sa mga Pinoy sa Taiwan. Lalaki nga napulo ka bisis nga nakuhaan sa ayuda o nakakuha sa ayuda sa DSWD gamit ang piki nga ngalan kag IDs arestado. Pagpangsipa blasang manunudlo sa estudyante sa Cagayan de Oro nakuhaan sang video. Ay may problema guro si sir nga ginpaupokya sa mga estudyante yan, no? Kabudlay maning klase ka manunudlo ang ay sinikakasan sang PRC license, no? Para siguro hindi na siya magkapanipa pa sa mga estudyante niya sini mga kaaksyon. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huli. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban Sige, karon lang dugay-dugay mga detalye, palihog lang ta-like kag share sa atong sining Facebook page sa Aksyon no Radyo Bacolod. Tapos niyo like kag share ang inyo sining mga mensahe. Kay tirahon tay na dugay-dugay ang mga ginpadala ninyo nga mga mensahe diri sa aton sining pagpangalaga. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kay matagtanay pila ka mga komersyal sa dugay-dugay, balikan ko kamo mga kaaksyon namon sa kahanginan. Magbalik ang aksyon. Balita, banat bulig. Pagkatapos lang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Sige, manamyaw tanaya sa mga kaaksyon naton nga nagapamati sa sining udto. May lang pagpamati kay Nina Litoy, kay Andro Mangilan Villarosa, no? Andro Villarosa, kay Ana Sinoro, Gian Resisio, may lang pagpamati kag Imbong Jocampo, Bret Hart Tonato, Karen Miraflor, Meryl Sabidoria, no? May lang pagpamati Rochelle Bangilesta, Idmar Kilitar, Andraki Ludes, Lilian Tadina Claridad, Jamaica Hara, no? Salamat gid Jamaica Hara, Mildred Sanglap, kay Marjon Babal, no? Marjon Babal, kay Krisha Blas, kay Pac Manuel Machong Pilingon, may lang pagpamati. Rowie Tabugok, kay Rowie Tabugok, salamat gid, no? Jamel Di Florendo, salamat gid Jamel Di Florendo. Kag Star Mayo, may lang pagpamati, no? Francisca Adjong, salamat gid, no? Nina Litoy, salamat araman siya. Si Bot Season, no? Salamat gid sir, Bot Season, kay Ryle Chi Baclayon, no? Ryle Chi Baclayon, Rodji Bosaing Tumayan, salamat gid, no? Kag Clover Aguirre, salamat gid Clover Aguirre, Connie Laparan, Imbong Jocampo, and dali lang sakay Roque, okay, nabasa tanan na ini, no? Rochelle Evangelista, siling ni Rochelle, mayong udto sa Rex, grabe ang soft drinks. Sa Rex adlaw-adlaw,
gasaka ang tag 90 lang nga dagol subong tag 200 na. Ay gali ka. Grabe manilanat ni dagol ba. Tag 90 lang sadto subong tag 200 na. Ay perte. Nina Litoy, salamat gid. Imbong Jocampo, Ana Sinoro, gatamyaw lang kay sila Sara. Sino siya? Si Marisfor. Kag diday sa Villa Claridad, no? Villa Claridad. Ano ni sa man? Villa Claridad ne? Caridad ni Guro. Pak Manuel Machong Pilinggon, salamat gid, no? Gapamati sa Payagya. Wala nga pagpamati Pak Manuel Machong Pilinggon. Krisha Blas, Marjorie Celestial, salamat gid. Jamel D. Florendo, Roy Tabugok, gatamyaw lang gagapamati sa puno kuno Kalumboy sa kay Lulong da sa San Antonio Hilamunan Kabangkalan, no? And Butchie Season ga pamati si Cherel Season kag Luisa Sofio, birthday pa nila subong dungan sa greetings. Ay birthday ha. Sige sila gid Cherel Season kag Luisa Sofio, happy birthday sa inyo, no? Ayos. John Resisio, salamat gid. Rachel or Relchi Baclayon, no? From Barangay Bata. Salamat gid Relchi Baclayon and Rodzi Bosaing Tumayan, no? Salamat gid sir. Clover Aguirre, may lang pagpamati way pa mabalaan sir. Clover Aguirre, way pa mabalaan kung madayon ng barangay kag iske eleksyon. Elizabeth Casuyon from Villa Esperanza Tangob, no? Salamat gid Elizabeth Casuyon, no? Elizabeth Casuyon, yes. Sa kay Karen Miraflor, ga-monitor sa barangay Tangob, kag kay Kerwin kag Mercy Miraflor nagapamati man. Ana Disales, salamat gid. Tamyaw lang si Ruben Villanueva, ga-monitor. Salamat gid Ruben Villanueva kag Ana Disales. Ayos, kag Evelyn Sinaon, may lang pagpamati, no? Evelyn Sinaon kag Lani Hulagay, no? Dira sa Purok Gaisano, Barangay Alihis, Bacolod City. Daligid lang mga kaksona, standbyan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte!
nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:54 ng aton oras, no? Katsibog na gurong halos kalabanan na, kapanyaga na mga kaaksyon, no? Grabe maning isa ka molbla, dira sa dalan Gatoslawo, magsulod ka, tigin na isyuhan ka sang parking notice or parking ano magtawag na, ticket or nanoda, no? Pagsulod mo pa lang niya, may may issuance na sang ticket na. Anong klase ka mul naman? Kundi pag-issue, magwa ka 20 na dang ang plitihan ang bayranay kung tag 25 Aksyon Oliver, katilaw ka na. Pagsulod mo pa lang, isuhan ka na sang ticket nila. Pagwa mo, pagkitao mong ticket mo, kung din mo nabutang, kapag kita mo, bayad ka 20 or 25, daw mo na. Pero kung wala ka ticket, amo nang pinakamasubo. Kaya pagsulod mo, kung may ticket ka, kag kung nawawasi mo, abi, na misplace mo, pagwa mo wala ka ticket, bayad ka 500 pesos. Hamakin mo na kanimal nga klase ka mul ni ay. Daw sobra-sobra naman niya. Kung butya, sukton nyo ang driver da pagsulod, butangan nyo ticket, tapos sukton nyo sang 20 or 25 pesos na. Para nga bisan madula na, tigayara naman sa susunod. O, why naman ka kinanglanda? Ti ko na misplace mo to, sobra mo ka dayan to sa sulod, kag pagabot mo, nawasito yung ticket mo sang salakyan mo, kay ginbutang mo sa bulsa mo, disgrasya, pagpanaog mo, pagwa mo, 500 pesos ang multa. Ka-animal nga klase ka mall ni ay. Ambot kun ay hoogid. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ambot kun hindi ka magbayad sa 500 pesos kundra kanila patulugon sa sulod sa parking area, ang salakyan mo kag ikaw mismo abi. Nanong klase ka mall niya? Di niyang klase ka patakaran niya man. Sa reclamation area naman, magparking ka, wala man tugan ibayad, mising ko. Sa may Mandalagan, mag-parking ka to sa parking area nila, way man bayad. Ay, nanong klase. Inilang isa ka mall sa may Gatoslawo, way labot sa Ayala, da kay way man na bayad. Pag ang isa ka mall blas sa Gatoslaw, way labot Ayala ha, kay budlay ni. Ang isa lang ka mall daw sa katinuntob lang nga klase ka obra blaw, daw ininto pa nilang bakulod nun or ang negrosanon nga magasulod sa ilang nga mall. Mas mayo ni gurong hindi lang ni pagsudlan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, isuan kanila ticket para magparking lang sa sulod. Diin ba lang required nga parking area ninyo?
Alang-alang maparking na sila sagwa. Kung may parkingan ng sagwa na sila, hindi na to sila magbayad pa. Ang masakit dito, kay kung madulang ticket mo, nga gina-issue sa ilan ka mga animal, 500 ang ilang isukot ya sa tagiyak sa lakyan. Alang-alang mo na ilamunon ang papel ng kagamay-gamay nga daan na. Nag-issue ka mo tanay sa isa ka bond paper, inaya sigurado hindi ginamadula ya. Oh, kabudlay mang klase ka patakaran sing isa ka mall ni daw pamatyaga nila do taga Singapore kaya imo ya may paganing Singapore. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Anong klase ka patakaran niya sang mall man ang mall manager da dapat ipaintindi mo ni sa tagiya kay nartulik ning klase ka patakaran ni 20 pesos ang ticket nyo kung madula pabayran nyo 500 pesos animal. May paguro life extension na coffee mix sanay kita, no? Kay para... For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Sige, daligin lang kay kuwanta na yung balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol komemarasyon sa ika-37 anyos ng Escalante Massacre ginpatigayon subong nga adlaw kagiban pang mabalita sa patrol. Yari ang report tupod na kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex nagpatigayon sa candle lightning sa Kamao Monument kung sa massacre site ining mga progresibong grupo bilang pagdumdum sa sabi ng Kamao site sa may proper maning hambal nila Aksyon Rex proper sa siyudad sang Escalante. Oo. Di Kamao site ila lang na iaguro yung aging tiguluhan na da kaya daway man na Kamao da parking area man na da ay kalika parking area da sang Valyacar Transit sang motor ambot kung may Kamao sign dira
Ani man, amo ni ang term action Rex Sa nga babaw na gigamit sang nila, merkado sa Escalante mo. Proper, no? Oh. Oo, kaya kagina ang ginimo nila nagpatigayon sila Action Rex ining candle lightning yung grupo sa mga progressive groups, especially sa nga grupo sa Northern Negros Alliance of Human Rights Advocates nga gintambungan man sa iban pa nga mga progresibo nga grupo and karon Action Rex may isa pa ka aktibidad nga bisa ng bayan para naman Action Rex sa pagdumdum o kung sining pagdumdum sa mga biyente ka mga nagkalamatay sa masaker sa syudad sa Escalante. Din sunod diri kay Edni Militar ang spokesperson sa Northern Negros Alliance of Human Rights Advocates. 37 na katuig nga nagkalamatay ining biyente ka mga mangunguma pero tubtub karon Action Rex no saya wala gyapon nakaangkon sang hustisya ang pamilya. And actually jutay lang ang volume subong sa tao nga nagapatulong dito Action Rex kay Surusaya sa kahadlok na man nga base bala nga may maaresto na naman kay dumdumo to Action Rex sa 2019 walo to ang nagkala-aresto abi kaginahadlok man nga iban nga hindi mag-join kay sa kahadlok na base bala nga madakpan man sila pero if you may remember ining walo sunod diri kay militar o kay Ernie Militar upo niya ni sadto nga nagkala-aresto bangun man that time umpisa man sa nga COVID wala Action Rex kaya ini sila tubtub karon nagapabilin sa gihapon sa prisuhan that is why panawagan Priso pa ni sila subong? Priso pa sila Action 2 Rex. years na nakaligat? Oo, kay may ginpato-pato allegedly sa ila nga mga iban nga mga dokumento kag armas Action Rex dain tubtub karon suno siya nagapabilin sa gihapon sa prisuhan. Panawagan man gani sini Action Rex sa narang kung mo hilwayo na ining walo ka mga persona nga nagkala-aresto kag ibusura na ining kon mga pato-pato nga kaso against sa ila Action Rex. Ari Action Rex ang pahayag ni Ernie Militar. May-ari pa man nga pamilya nga nagapulit para sa commemoration sang 37 Escalante Massacre. Paano ni mo ilaragway ining pag-komemorar ta sining ka-37 anyos nga Escalante Massacre, sir? Subong ilang ika-37, ungon sa mga madamo nga nagkalatago sa Northern Negros, sa mga pisan edition nga sa itong 2019, ang amon nga recruited team in sa astas subong ay pagani makagwas. So, sa amon mga membro nga progressive organization, may mga tumapagid hindi madali-dali ang madula ini sila nga nagpusoon. Bangon sa natabo to, kag sa sukong gani, way pa magani makagwa. So, bisan sa amon nga sitwasyon, dayon mangyapon nga nagkumular ang Escalante Massacre. Kumadumduman ta biyente ka mga mangunguma ang nagkalamatay sa Escalante Massacre. Kamusta na sa karon ang kaso? May hustisya na, sir, nga nabaton ang tag sa kapamilya? Sa subong, way pagid klaro nga hustisya. Bangon kay way konkreto nga hustisya ang nakuha. So, sa subong, amo na sa gyapon magapadayon ang 37 Escalante Massacre. Yes. Ano na lang ang panawagan karon sa inyong hanay kaangay sining kumemorar sining Escalante Massacre? Sa subong, sa gyapon magapadayon ang Northern Negros Alliance bisan pa man sa mga madamo na nagkalatabo, particular in Northern Negros, kag sa Escalante, padayon nga ang matas ang progressive organization. Kaya na sa hanggang may ara ng mga katanggaya sa mga mater. May assembly man dito sa Tamao, sa monument sa City of Bitasa. Tapos may ara kami prayer kag candle lighting. Tapos sa tubong, ari kami sa simbahan para mahimo sang misang bayan sang 37 Escalante Massacre. Yes. Action Rex nga kabanggit lamang sa nga pahayag diri ni Ernie Militar. Pila sila kabilog ang ang pamilya sini?
Kagina action na Rex kaya nga iban way pagkaabot ginahulat nila kay may karon sa hapon may kamustahan pa bala matabo ang activity. Oo, daw kamusta. Kamustahan. So karon ginalauman nila nga may maabot man sa mga nabilin pa bala nga mga nagkalabiktima sa Escalante massacre kay tugtog pa sa hapon karon sa hapon ang ila sini nga activity action Rex kagamuni ang ginalauman man sa iban nga mga progressive groups nga para magpangamusta man sa ila action na Rex. Si Juan Gali, subong alang-alang pa si Chief Inspector Felix Ariana kay may meeting pa si Action Rex, no? Para tani makahatag man information kay mayo man nga balita sa Metro Bacolod District Jail kapati kayo naging sila no sa nga ila sini nga padayon nga educational o kun edukasyon para sa mga PDL nga gina-training mismo. Like for example, anong training na nila? Kalabanan diri mga testa training action na Rex ang testa ning makandakaw. Oh yes sir, testa mismo ang ga-conduct sini action Rex para training ni sa mga PDL so kun person deprived of liberty. Ano ang mga courses ka ginatun-an nila? Kalabanan diri mga carpentry action na Rex carpentry, mga painting nga magamit man nila action Rex kung halimbawa makagwa bala sa prisuhan at hindi na sila mabalik sa ilang opisyo o kuno maging problema sa komunidad instead kay komuti basta test na training ka automatic daw may ara ka na NC2 do NC2 NC1 ano na sakto na may NC1 may NC2 depende sa na training sa imote pwede mo rin presentar para makamapos nga magpangita sa obra kag hindi maging problema sa community. Depende guro kung kuan kabi sentensado sentensyan ka kapangita ka para obra. Ay na. Oo, sakto na. Kung sentensyado ka. Pero kung ma-dismiss ang kaso mo, kung nagtuon ka dira, sigurado magamit mo na. Magamit gid. Kung makagawa sila sa prisuhan, especially kung magtigilty sila, promisa ang magbago, hindi na magbaligya, mas mayo magamit gid nila ang natunan nila sa sulod. Amo na sa natunan. Amo na sa natunan. Basta sa sulod ya, okay gid nang natunan ta. Ang maestudyohan ta Yes, action na Rex, no? Amo na ang importante na. Basta sa sunod, ginabang you have to learn by heart. Oo, busing ganun, dapat matunan mo niya nga magamit mo gid sa pagwa sa sulod sang prisuhan. Balita sa nga patrol, ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. May mataas Jol gali sang komemorasyon sa Escalante Massacre ang tema nila amo ni Action Alvino. Escalante Massacre buhi sa kanunay og nagapabilin nga inspirasyon sa katawhan sa ilang padayon og hiniusang paglihok paingon sa pagkabot sa tinuod nga gugma, hustisya og kaangayan. Amo na sa gali. Lason si gali subungaga may mas gali dito kag officiate sini si Most Reverend Gerardo Alminasa. Si Bishop. Si Bishop sa Mount Paris Lady of Carmel Paris sa Escalante wato ni gali. Tapos Bisaya di ay diha. Binako ka ng Ilonggo pod. Hindi. Bisaya na, from Sagay kadaan do saksak sinagol na mo pagka Escalante mo, Bisaya na, Escalante, Toboso, Calatrava, and going to San Carlos. Yes, action na Rex. So, at least subong nagapadayon pagyapon na mo itong ambal man Ernie, nga nagapadayon man ang iyayila. Kaya mga 11 o'clock ang mas nila dito mo. Or less mga 11:30 pa na guro. Nag-start naman, sige pa siguro Yes, action na Rex. Okay. Report sa patrol, hindi si Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon
Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Alvin Graba. Ay, birthday. Live Extension Super Fiber. Anay kita. Salamat. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot eh. Ako nang sa balay. Pero Center, ini may kang tanan sa small town lottery business sa Bacolod. Naga-operate kuno nga wala sang nagakaigo nga permit sa LGU suno kay Councilor Al Victor Espino. No? Sino nang mamaniobra na ito kadugay naman nga naga-operate pero wala sang permit gikan sa syudad. Sinong madakop sini kundi mga kapulisan tal? Yari ang countdown sang balita ni Action na Dale Salazar. Action Dale. Action Rex, nagpangutisa si Bacolod Councilor Al Victor Espino sa Bacolod Permits and Licensing Office. Kadito iyan na-confirm nga wala sang record sa Permits and Licensing Office nga may area sang legal nga STL operations nga nakarehistro sa syudad sa Bacolod. Action Rex. No? So amo na siya ang rason kung nga tinagapangabay si Councilor Espino ang chairman sa Committee on Laws and Ordinances nga kung mahimo ang Bacolod City Police Office kaupod ang CIDG kag NBI ang ma-intensify ang ila sining operation batok sa illegal nga pagpanahon Action Rex sa particular na ang pagsulod sang STL operations diri sa may syudad nga wala iya sang may nagakaigo nga permit kag prangkisa. Action Rex gain klaro ni Espino nga wala si Action Rex nagapamalabag sa operations ng STL kung ini ang legal. Kaya according sa IAS ng explanation, kung legal gani ang STL operations diri sa may syudad supposedly, dapat mayara sang mga shares ang LGU, may mga revenue kumbaga Action Rex. Di mayara man na ang gin-allowed nila nga mga areas, may mga ambulance ang gani nga kuan mo gin pang donar kag daw may sharing ang mga LGUs gani. Ang syudad pamanas ang chimpo ni Mayor Bing, why na magkasulod ang Estelas sa Subong? Why na magkasulod, no? Kaya muna Action Rex sa pinaka-latest na certification dated September 7, 2022. Amo na siyang ginapangabay no, ni Councilor Espino sa Permits and Licensing Office. This is to certify that based on available records and file of this office, no record found of STL business anywhere in Bacolod City. So according kay Councilor Espino, amo niya pa-verify niya since may mga reports siya na baton nga nagasigi-sige ang operations ng STL diri sa may syudad Apisara nga wala sang permit sa LGU kag franchise. Amo tagalit ngin mention naton ang pagklaro ni Councilor Espino nga wala siya nagpamalabag sa operations ng STL basta ini ang legal mayra sang permit sa syudad kag maghatag or mag-remit sang revenue ang STL business diri sa may syudad sa Bacolod. Action Rex. So according kay Councilor Espino, ginatugyan niya sa BCPO, NBI kag CIDG ang pangabay nga i-intensify ang ila sining kampanya batok sining STL operations nga wala sang franchise. Kaya according kay Councilor Espino, Action Rex, sa 2023 meron sang pagnubo no sa national tax allotment ang LGU by 300 million. Amo na siyang pagnubo. According siya, kung supposed to be makabayad abi or remit ining mga STL operations diri sa syudad, mapaganhagan bala ang kakulangan kag makadugang man nga funds or budget sang syudad sa Bacolod para sa masunod nga tuig. Pamati nato ang dugang pagpahayag ni Councilor Al Victor Espino.
certification coming from the business business permits office, no? And they issued a certification that no business in Bacolod City is engaging in the the nature of small town lottery. Okay. Wala. So Akon, we are generating funds for I am not against STL. No? Okay. I am not against STL. Ang Akon lang the city should get its fair share. If they operate in the city. Amo na bala. Pero may nabaton ka nga report nga mayara ga-operate how? Mayara. Actually, that's why nga gin pursue to ang aton niya not for the stoppage of operation of STL but of course illegal eh. Okay. And that the city should get its may ara na siya tariff eh. May tarifa ang city, may tarifa ang police. And of course may ara na siya social aspect. As a matter of fact, most of our healthcare nga ginahatag sang PCSO, di ba? PAGCOR are derived from income from these gains of chance. Sa information mo, Councilor, mga Si Councilor Al Victor Espino, Chairman sa Committee on Laws and Ordinances, depende ng Action Rex ka ng maang mangintikang from BCPO, NBI, kag sa ADG. Pero na meeting yan Action Rex. Naka-meeting na sa BCPO kag NBI sa ADG? Bali recently ng Action Rex ang tikang sa SC nga pag-approve sining resolution so i-forward sa ila ang kopya ng resolution para may sang basihan ang mangintikang pero kung magnegosyo ang STL sa syudad okay lang? Kung legal, dapat kung legal Action Rex may mga revenue kag marimit man sila sa ila sining share kumbaga. Oy, mahatag mo na sila sa syudad mo. Like sa PCSO Action Rex, mayroon ang share ang national government, like ang mga pondo naton sa mga malasakit center, mayroon dira sang ginapain nga pondo for pagbulig no sa mga nagakinhanglan. So amo man ang tuyo sang Bacolod LGU sa sang SP nga tikon mahimo dapat na nag-operate sila dito sa Bacolod City, hatag sila sang revenue o kung share sa LGU Action Rex para makabig legal ang ila sining operations no sa may syudad sa Bacolod. Matong malmo Action Rex, iban ng LGU legal kay like may mga bula, may gina-live pa gani sa Facebook Live ang ila sining pagbula sang STL. At amo na kung legal si ban ng LGU kay nagabayad sang revenue ining mga operator kumbaga o kung sino man mga persona ang sa likod sining small town lottery. Update kabay dagikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Marlon Hinovia, standby sa Kapitolyo. Kwaon tada dugay-dugay ang balita mo. Dire kita naiho sa mga... This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Barangay Occidental nagapabilin sa cholera free kag provincial officials kag department heads nagtingob to nagsaksi sa pagbukas ang Negros Trade Fair sa Makati subong nga adlaw. Yari ang kaudan sang balita ni Akson na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Akson Mar. Sa mga adlaw naglaro ni Negros Occidental Provincial Health Officer Dr. Ernal Tumimbang nga nagapabilin nga hiluway o kon free sa ginatawag nga cholera ang bugos nga Negros Occidental. Ini matapos naging usisa ni Tumimbang ang pila sa dekada nga banwa kag sunod may kantanan sa estado sa dekon ang paghahambalan. Sunod kay Tumimbang nga may ara gid man niya sa mga kaso tugas ang pagkonsumo sa tubig, pag-inom sa tubig. Pero ang kalabanan is avoiding diarrhea. Waya sang gertawag na cholera, hindi pa rin sa natabo dari sa may sunod sa Bacolod nga dablag lang. May ara sang isa na ka-komparmadong kaso amo tong 37 anyos nga babae nga na-admit doon dari sa mga Doña Corazon Luxen Montelibano Memorial Regional Hospital apang naging outpatient man matapos ang 5 ka adlaw nga confinement. Ang hambal pa ni Tumimbang ang mga problema angkot sa waterborne diseases masih memang dinilai na sa kinahambalan sa kada sinapol o po na mga local health personnel labi na kon ara ang municipal kag city health officers sa mga panwa kag syudad. Yari si Dr. Tumimbang. May mga incidents of diarrhea, but not the diarrhea that should be of great concern, no? When I say great concern, most especially ang mga type of cholera and typhoid. We have sporadic nga mga amuna, but we make sure nga ginamonitor ta ang cases ng diarrhea, but not to the point nga hara na sa epidemic na proportion. But we make sure nga ma-address dayon ang cases nga hindi man siya mag-full blown kag kadto sa pumuluyo. Ang cases ang Iloilo is ano mo daw na-track na nila ang source or origin naglaptang diarrhea. No, but ang Delisato naman so far daw ay man niya sang kaso nga nagdamo ang nag-epidemic in proportion. Delisato no ay nagkadto sa amo lang point because daw ay mayara lang sporadic. Mayara nga sa isa katawo lang, maayo, but when I say that involves one place, kag certain number of people sa isa ka lugar, daw ay na siya natabo pa sa Negros Occidental. Dugang pa ni Tumimbang, so far hulat pa naman niya ang communication halin sa Department of Health sa Western Visayas. May angkol sa damlaglang kinapagawa nga public advisory. May kantanan sa
enteritis. Nasa diin ang mga personnel sa DOH sa Region 6 ang mga patigayon sa ginatawag nga environmental surveillance sa mga lugar sa may mga kaso sa gastro kung acute gastroenteritis di ang ila sa unahon ang mga lugar dito sa mga syudad sa Iloilo. Nasa diin nag-declare na ganito ang lokal nga gobyerno sa state of calamity aron man sa pagsigi-sigi damo sa kaso sa sining pamalatian. Sununggid nga adlaw, medyo matulotawhay ang mga talatapan dari sa mga provincial capital building kay ang kalabanan gid majority nga mga department kag division heads ato nagpadulong sa mga Makati City sa Cuneta City kay luyag man nila sila nga sahan ng pagbukas formal sa ika-36 nga Negros Trade Fair. Sunod gani, way man sa nakaschedule nga nga regular session sa sangguni ang padalulitan ay mga provincial board members at itong ila sa mga presensya bukas ang trade fair sa Makati City. Ang ka-action gikan sa Kapitolyo, action na Malo Hervaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. No? Aksyon na John Diaz, standbyan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang dugay-dugay ang balita sa Nokpo. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. Balik kita diri sa aton sining pangalagad sa mga kaaksyon tayo hindi gid magkalipat nagapadayon ang aton sining dakop ka daog ka promo mga kaaksyon. Kay nato sa barangay dinto, barangay 1 ay perti nagligad to nadakpan man ni Aksyon Alvin baliduha na ka mga winners mga kaaksyon. Buwas bantayan ninyo malarga ta sa pinaka mga barangays basta mati lang kamo hindi ko lang paglawagon diyo karon mabalaan ninyo karon mamati lang kamo pamati lang kamo dabla mabalaan lang na buwasa kung sinong madakpan naman mga kaaksyon no sa dakop ka daog ka promo mga kaaksyon sa Aksyon Radyo Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, sa mga kaaksyon ta, daligid ang aksyon na John Diaz kay tirahon ta niyan ay problema ninyo bla ang inyo sining nga aircon sang salakyan. Mantikon kaysa kinanglan tagid man nga kliningan inamo, dapat patinluan ta ang aircon mga kaaksyon. No backlash dashboard. Why na kinanglan nga baklason pa? Worth German For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Katuan tanang balita ni Aksyon na John Diaz sinimay kang tanan sa Nokpo bukas sa pagpatigayon sang joint investigation sa BCPO angot sa kaso sang ginpatay tublang ginaligar bugaw ho nga ginpugutan sang ulo sa Nakbanwa sang Talisay. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na John Diaz sa Nokpo. Aksyon John.
Rex ginpayag diri sang Negros Occidental Police Provincial Office sa tanan karon nga mga measures mang ilagid man nga ginahimo lamang masiguro nga ila mapadalman kini ding kaso nga pagpatay kay pagpugot tula sang ulo sa isa ka bugaw nga nasapuan na lamang dra sa area sang Barangay Zone 16 sa may syudad man sang Talisay sa Barasang Gabi Action Rex. So diri kay Police Lieutenant Joseph Catalogo ang spokesperson sang NOCPOP nga karon napaday nila koordinasyon sa BCPO Bacolod City Police Office nagkangtalan sa pila ka mga impormasyon kay ebidensya nga mahimo makabulig agud nga matumod ang motibo sa likod sang pagpatay sining isaman Action Rex ka bugaw nga ginkilala kay Mario Demetrio nga residente naman sa Barangay Singkang Airport diri man sa may syudad sang Bacolod. Sulod diri kay Catalogo nga nakabaton sila sa impormasyon nga ginaangot sa Bacolod City Police Station 7 ining kaso ni Demetrio sa babae tubilang nasapuan nga si Rovelie Mahingay sa Barangay Alihis ang Setyembre 7 Action Rex. Kaya diri ni Catalogo dako ning mabulig kun mag-cooperar gid ang Talisay City PNP kag ang Bacolod City Police Station number 10 kag itaw-taod nila ang mga impormasyon kag detalye para bala ang tanan dikto nga mga aligasyon kag akusasyon sa magtimbang nga pamilya matagan sang kasanagan Action Rex kay tikong pabalo ng pamilya ni Demetrio ginatudlo nila nga mahimo kuno aligasyon ni nila nga may kangtanan sa pagpatay sa ila mismo nga matang si Mario Demetrio ang pamilya man ni Jovelyn Mahinay pero tiko na Mahinay family naman pabalon abalila ginatudlo ito nila nga may kangtanan sa pagpatay naman sa ila nga mata mismo man ining si Mario Action Rex. Tama diri ni Catalogo matagalan ni kasanagan kung matudlo gid una kung di nagalin o kung sa diin blagin patay ining si Demetrio sinuguli niya nga mga kapdanan subong man tigto sa kaso ni Mahinay kung sino ang uli nga upod nga Mahinay antes pa man natabo ang krimen. Yari si Police Lieutenant Joseph Catalogo ang spokesperson sa NOCPO sa update niya angot silang kaso dira sa Talisay City. The challenges there is that kung confounded man generally wala sa witnesses. On the base kasi we're talking about sa Talisay alone na case, kapag in-dump na to ang lawas ng tao together with the served head. And definitely, ang pag-dump sa natin kina-consider na sa ato ng mga there are suspects, considering there are suspects in which muna na ang responsible sa pag-dump sa lawas dito sa biktima sa persons sila sa Talisay anyway. But the problem, the very chance there is to find the witness kung sino ang nag-dump dito. And then we're in. Siguro the other, ang apo na sa ginalato dira ka, if the both offices like the BCPO at the NOCPO will join their hands in a way to identify which or ano ang pinaka-last or sino ang mga tao ang last na nasa namuha sa atong suspisado na eventually resulted to be some planning incident. Probably it will also help for the clearer or give light or give sheds na tawag and also give justice sa biktima natin. Mula na sa ginalantaw natin. And then also, to stand wherein kung may makakita kita witnesses sa previous undertakings to point out, to be clear also at the same time to point out sa mga tao kung sino po mga tao na nakapag-istorya niya. So, ang ato na sa nabasihan is that kung may suspect na mag-surface, it's very helpful and somehow material or corroborative evidence ka pwede natin nga ma-connect at the same time para ma-establish natin na ang kunanong motive as to the way the dumping of the body for just for the Action Rex na diri sa kay Catalogo, sumong problema ganila saksi kon witnesses kay tikon na to naton dito ang crime scene ligwan ni sa nga lugar nga wala gito sa may naka-install nga mga closed circuit television ng CCTV camera sa palibot sa lugar. Action Rex kaya balik Catalogo hangkat ni subong sa kapulisan kung paano sila makakita bala sa mga saksi nga magkahatag sa affidavit kag makatumod man sa mga suspect sa sining nga krimen. Action Rex wala pasalig dito sa pamilya nga taga nila sa hostisang kamatayon diri ni Demetrio subong man atong sa kaso nga Mahinay sa tion nga may koordinasyon na may lusutan pa natong ginbilinan nila sa kwanto sa punta. Lusot to sa Action Rex sa Confidential Road, the access road pakalto sa may Talisay area na. Do lapit ito sa may boundary digto sa may area sang kabulok ka boundary ni Action Rex ang tulunan lang siya, hindi sementado no? Hindi sementado. Ang sa ulunhan na medyo may harad ako na portion yung rough road pa.
Pero amo na sa ginatawag din nga diversion road kay before na sa Magic Land sa Silay. Boundary na ni Catalisay kay Silay nga area mong. Okay. So, antes naksurex ang bangga sa Magic Land, kaya dan sa tuod, dra ka na maliko, gamte, kung diri ka sa highway, malabaya, pakato sila nga area, kaya diri ka din ni katalogo, kung ang taon nila, may mo, udogin tuyo, kini nga dra ibutang, kaya ang plano siguro sinidri, itaguon lang krimen, galing kay, doon na tublag ako no kay Lumiara sakitan nga dudamo pala na ganilabay ng mga salakyan sa mo sila matuniyon bisan gabi na pag nakakita nakasakay sa motorsiklo naka-identify kay muna naka-report sa mga kapulisan. Ang bago rin nila ang katsubong para sa ila kung paano nila action rex rin nga makakuha sang saksi pero dako gid makabulig ang BCP ogid kay dira sa may barangay Singkang ang bago rin ni katalogo base may mga portion dira balang lapit sa balay sining Demetrio atong sang gabi nga ganaligar nga ini siya ang ginhambalan nga may bawakal sang goma basi dito lang may nakitaan ng mga CCTV o kung naka-install nakakuha sang footage basi dito makitaan sinong upod kag nagatawag sa action rex sa mo sina nga gabi kag nagambal nga may tanyag nga inugbaligya nga goma action rex ari si balikan naton si Police Lieutenant Jody sa katalogo may angat sini. Exactly, sir. Ang hinimo natin na, sir, just in case, if the SOCO will recommend that the only founded body that before dumping the bodies there is patay na, kag wala na sa kabuhi, kag definitely wala sa gunshots wound there, another evidence that dito mismo sa Talisay City rather, ang ginpatay ng biktima. So, ang origin of the case is for Bacolod City. But kung ang recommendation sa SOCO is another way around, yung itong ipatay, the case, the restriction of the case is on Talisay City. But if the case there is dumping only of the dead body, ang ma-coordinate kita sa Bacolod na as one of the origin of the case there, kapit na Bacolod siya. Ito sa... Asa rin siyang katisubong sa NOCPO, kaya matabo. So, hindi kagapon na interview nato ng Pro 6. Abadila kung wala update, kasi mapadalada sa augmentation ng Pro 6 para lang masulba rin yung kaso action ni Rex kay last year, ang mga natabo, dili kay Castillo, nga case sa may BCPO, doon ay matunatagan sa kasanagan, kaya madari isang nokpuang kate sa ila, no? Ilabi na sa may Talisay City PNP, nga makapatigan sila sa case conference, kaya maplastar nila kung anong natabo dari action Rex. Talisay, gapon nga update, subo-subo man natabo sa isa ka mag-asawa ni Action Rex. Tabo ni kagabi. Kagabi namin nila sa puwan nga patay ining bana nga si Rolly Mahinay, 57 years old, sa Puro Kabulakan, Barangay Zone 10 sa Talisay City. Dito man sa may Zone 10, sa kulapit na to dito sa area. Kaya natabo sila din Action Rex kay Police Corporal Aljon Bautista, ang investigador sa Talisay City PNP. Nga sang Setyembre 18 pa lang niya, sang gabi, mga alas 8 Action Rex, nagpauli ng hubog ining si Rolly Mahinay. Tapos nagsinaptanay ni sila sang iyaman nga asawa nga si Rema Mahinay, 53 years old, kasi taga-dra man sa may Puro Kabulakan, Barangay Zone 10 sa may Talisay City. Nalawigan na ni Action Rex tub na magabi, mga alas 10 na sang gabi, sige gyapon nila inaway nga dawa. And then ang natabo do pisikal ng Action Rex nga nagkomosyon sila do binutong sang bana ang buhok sining iyang asawa. Pagkabutong Action Rex, siguro sa Pursabla, hulag nila nga duwa, natumba ining si Rolly Mahinay kag Rema Mahinay. Galing kay ining balay nila, tumera partisyon, nga daw matig-ang bagay Action Rex, wala pa na tumod rin ang polis, kung ito plywood, o kung hardy flex, o kung simentado nga partisyon. Pagkatumba nila Action Rex, dikto yan nalampos ining si Rolly Mahinay sa may partisyon sang balay. Kaya ang natabo, ining asawa yung si Rema, do why man ako no kay Rema, kaya tido na anad, sir na nga kanahubog, labi na ako maginaway, sila ko na physical, gigadawa, pinabayaan naman ako ng abana, kaya abiyag kakatulog lang yung iyang abana, isa ko na Action Rex, sa natumba, nagbangon ining asawa nga si Rema, kag nagbalik sa iyang iligdaan to, nagtulog sa, pagkaaga, ginantisingan niya pa rin ko ng pukaw, at ito wala, gito na nagbugtaw, ting panumduman, dili sa asawa, basi nga tulog lang sang kaulugbon, nagatinlo, paninglo, na sa kusunod sa balay, nga daw wala lang sa iya. Tugos sa uli, nagambal na ding tupad malaya, nga amo ni si certain Danny Saturnino, nagsulod sila balay, kaya ginapangita yung bana ni Rema, nga si Rolly. Dito nakita niya nga nagamyangon, nagsulod sa balay, pinalapitan, Action Rex. Dito na balaan, wala naglilit sang kabuhi, patay na ya, ining si Rolly,
Isang ginaway sila nga duwa na lampos ang ulo ya sa partesyon sa ilang nga balay. Sa report, ginapayag diri sang attending sa San's Hospital, ngayon siya nakangkon sa multiple hematoma, may pila sa dughan, kag siya kamot, kag ang kamot Action Rex ni Rolly Mahinay, hindi ko ginapamatud-an nga naginaway sila nga duwa ni Rema, kay porte karamo sang buhok, nga rada sa kamot, kaya diri mismo, kaya do binutong ibang buhok sa iya sawa, kaya do naguyudan, siguro Action Rex, ang diri ni Bautista, amo to nga rason kung nga natabo ini. Kaya diri ni Bautista, wala namang plano, ang pamilya, kung mga kabataan, diri ni Rolly Mahinay nga masakasang kasong Iloiloy kaya minado man sila nga kasation nga maginawa ini mag-asawa vertikalaw Action Rex kag physical gidya nga pagkininawa na nabot sa sinaptanay kaya si Police Corporal Bautista sa aton interview. Saya balik sa September mga susono sugod sila inawa ang asawa niya ang biktima. Okay. Tapos nagulingkan sa ano sir nagulingkan sa biktima nag-cover todo ng mga bukto sa biktima mo tapos nakabulot na tumpay na duwa pagkakumpay na duwa na pungkot ulo ka biktima sa ila na ano para pisyo sila nga balay. Ako sa moto na lipungan ang biktima kaya mo natin na may nakatulong sa loob. Iway na lang yung mga tawaya na napunggulo kayo kayo sa dito ang ulo yan na ito nga di na ito nagtulog kaya nakaway so kaya kaya napunggulo kami ng banaya mo. Pag-nagdari sa natin sa mga napit ako yung kaya para pukawos pero wala tayong kinuspad ka biktima. Ito na yun kasi ako naitapon kasi yung nila na panimalay at sa muli nakabalita sa nila na tumadalay manya mo ito ko na natapo kasi in-check na hapon dito na kung dapat natin patay na biktima may itisko ko tapos kapon tapos naman. Okay. At sa si Police Corporal Aljon Bautista ang investigador sang Talisay City PNP. Pero na-update sa may sunod sang Sipalay, may Rabi hold up na naman nga natabo. Ining ginold up Action Rex para sa kaso sa bago. Nga ikaduwa naman nila nga ginold up sila dira sa may southern portions ng Negros. Kaya ba diri isang kapulisan ni Police Lieutenant Colonel James Latayon. Dura giniguro ang sila mismo ng mga biktima. Dula gid pagpangaman na kung mo ginold up naman sila ating koleksyon nila itong sobra 20,000 pesos na dali na naman Action Rex, no? Ang kabugusan ni Detalye sina bantay karon na sa Plaka News sa Public Affairs Program sa Action Radio Bacolod. Balita gikan sa Nokpo ang ka-aksyon nyo, Action Jan Diaz. So nasa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat kinaksyon na John Diaz. Balita gikan sa Nokpo. No? Sige, dali gilang aksyon Alvin Graba. Kagangato sa nga mga out-of-town reporters. Mahinang kalaban na. Karoon lang dugay-dugaya. Standby anay kamudra sa inyo ginamtangan. May tisianay. Kulang balang imo sining lawas. Ang bite. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar.
sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no? Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sang Purok Mailom, sang Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri ang hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. Una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamo gini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang salamat. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, nagpasalamat din sa PM na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Nagpasalamat din yung patigayan ng aming activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag maibasihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ike, sa yung mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, malihoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa matay! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso gid mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gusto pa sila tanan? Sila tanan giskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot gid mo perme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Grupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso gid mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyonan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir.
Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Aloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ka sila sala. Katruma sila sa binangon, sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Napatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod
sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung may Ikanaton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, palakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Balik na diri sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time launa 2 ang aton oras 1:02 na mga kaaksyon. Ginatamyaw gali ni batchmate Jonathan Fuentesong iya sini nga anak, happy 19th birthday today kay Jasmine Hope Fuentes, no? Nagasaulog sang iyang kadlawan subong adlaw. Happy 19th birthday today, no? Sa kay Jasmine Hope Fuentes. Sige, daligid lang kay Kantuan Tanay ang dugang pang mga balita. Kantuan Tanay Section Alvin Graba sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa sining mga kapulisano sa Police Station 1. May person of interest na kuno sa pagpatay kay Jason Romobla dira sa Dalan Araneta. Nakaligad nga gabi mga kaaksyon. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa BCPO. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, ginahulat na lamang ni Police Major Ramel Sarona ang hepe sang Police Station number 1 nga makumpleto. Ini nga ginatawag nila nga circumstantial evidence. Antes ipasaka ang kaso murder batok sa suspects nga nag-responsable sa pagpatay kay Jason Romo, 26 anyos, nagapuyo sa barangay 36 sa siyudad sa Bacolod matapos ginlutang tinaligdan nga Webes September 15 sa may corner Araneta, Quezon State sa tabok lang gidaksyon na Rex sa Negros Occidental High School. Nawasuro diri kay Police Major Ramel Sarona ang hepe sang station number 1. May persons of interest na ang mga kapulisan responsable sa pagpatay kay Romo matapos nakita ang tsura sini sa CCTV camera nga ila mismo nakakuha aksyon na sa pila ka mga establishmento malapit sa lugar sang insidente. Sa diin nakita man ni Sarona kung paano maging luthangin sang suspect ang biktima gamit man ang ining 9mm pistol kag nakatikayon nga nakapalagyo sakay man sa motorsiklo. Now siya as to the motive nagapabilin nga kung madugay nga dinumtanay kung old grudge bala action Rex sa diinstru sa iya prior nga ginapatay ang biktima. May kinakontra ni siya isa ka semana kung mga awik kung isa ka semana antes kung patay rather si Romo. May nakontra ni siya action Rex nga isa ka lalaki nga taga barangay 35. Barangay 35? Oo, ang iyang kontra. Nagkasway ni sila?
Way man ni aksyon na Rex nagkasuhay kunti may nakontra pag muning mga ginalantaw man nila aksyon Rex isa sa mga motibo sa pagpatay aksyon na Rex. Ari ang pahayag ni Major Saruna. Ang person of interest naman isa lang ka-persona. Ang motive may na-develop. Yes, gitsundan niya naman ang personal grudge ay puro security mga ay nakaaway ko siya din nakuha naman ang statement sa pamilya niya na makapulik sa among investigation sa makafile kami isang nagkakaigo nga kaso. Ano gini siya personally, sir? Hindi gini siya tricycle driver. Mga timing niya lang ito naghatay siya po sa tricycle nga nakaparking. Tapos hindi ito yung tricycle lain lagi ito. Then motopagpungko niya ito. Pinalapitan siya sa suspitsado pagintiro. Niya kitaon man, sir, sa CCTV. Yes, kitaon man. Mapalo ko ng kaso akong ma-develop na monitoran niya sa confidential evidence na makuha naman. Sena Rex ang kabahin gid lamang sang pahayag diri ni Police Major Ramil Sarona. Balita nagikan sa Bacolod City Police Office ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Kinaksyon Alvin Graba. Balita gikan sa BCPO. Samtang sa iluhan tanay balita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Bangkay nga nasa Puano sa iya payag sa Barangay Burgos sa syudad sang Cadiz. Wala kuno sang foul play. Suno sa kapulisan. Yaring kaundan sang balita. Upod na kay Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex sinig sang Chief of Police sa siyudad sa Cadiz nga wala sang foul play ang kamatayon sa isa ka 54 anyos nga nasa Puanda. Ang iya sining bangkay mga lastis sa aga sang tinalikdan nga Domingo sa bahin sang Barangay Burgos, siyudad sa Cadiz. Suno sa report ang bangkay nga nasa Puan sa may Purok Dao. Ang gigilala ini kay Rogelio Castillo, 54 anyos si edad. May asawa kag wala sa trabaho, residente man sa mga lugar. Ang report nga nagaangkura sang malaking baho sa palibot. Kag dito inisya ang sa po sa iya sining pamilya sa payag nga iya sining ginatulugan. Ito nga nakita nga mga gandusay siya kag madamo nga mga butilya sang mga makahulubog nga limnon ang nakapalibot sa iya sini nga patay nga lawas. Pero sa kay Police Lieutenant Colonel Heljan Dispe nga ilan na diskubrihan wala sang foul play ang among nga kamatayon tungod wala man sang makita indikasyon lastro sa lawas, wala man sang forcible entry ang iya sini nga payag kag ang ginalantaw lamang diri amo ang napatay siya wala kaon-kaon kay tungod man sang kahulogbon permi. Negative nga dyan, no? Bisa atang nga investigation. There is no foul play nga natabo kayang pamilya nga naman nga wala ngag. Siguro ang isa sa mga kuan mo na hubog na ini or damo to botelya sa yang palibot kag saya na malang kubo 54 years old. So medyo ano naman siguro nga wala man sa may kwan sa iya kagang sa sino ang ginapamangkot bisang sa ato nga imbestigar wala man sa may natabo nga pahayag sa nga si Pupulis sa siyudad sa Cadiz sa iya nga natural death ni kag wala siya madala sa mga crime incident diri sa may siyudad sang Cadiz. Sa aton mga kaksyon nga mahilig magkape, luwat aton ganyan recommend ang Life Extension Coffee Mix. Hindi lang mga kape nga sa tagsa sa sisang aton gininom mayara. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakanlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay
Una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Roger Gotti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Sa mga kaaksyon ta, gina-recommend tagid sa inyo life extension na vitamin D3, no? Supplementation para gid ini sa tanan, no? Ini ang dekalidad matinlo. Ari, amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamiton. Ti laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason singa nga Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa iluwang tanang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa area sang Calatrava, no? Ini may kang tanan sa Treasurer Bla sang isa ka barangay sa Banwa sang Calatrava nagapangatubang kaso falsification of private individual of use of falsified documents. Naka-bail sa korte, nakapiyansa siya. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Action Rex sa Tresorera sang Barangay San Benito, nagpiyansa sang 5 accounts sang falsification by private individual and use of falsified documents sa Korte sang Calatrava. Ang akusado ang gigilala sa kay Lolita Villacroses, 61 anyos, single kag residente sang Barangay San Benito sa among Banwa. Sa bulig sang kapitan voluntaryo sini nga gindulong sa Calatrava Police Station na suspitsado agud atubangon ang iya sini nga restaurant nga ginapagwa ni Judge Charmaine Bellones sa Mascardo, ang presiding judge sang Municipal Circuit Trial Court sang 6th Judicial Region Calatrava Tubuso nga napitsahan sa tong Setyembre 1 sini nga tuig. Ang korte ang nagrekomendar man Action Rex sang 36,000 pesos nga kada count sang iya sini nga kaso para sa iya sini temporaryo nga kailwayan. Samtang Action Rex sa iban nga balita, nakapiyansa naman ang grupo ni Anay Vice Mayor Jesse Rex Bartolome sang Tubuso nga Sanday Roy Marikit, Natalie Don Hipunya kag Stephanie Carol Dumdum sa korte nga naglabot sa 72,000 pesos sa kada isa. Ang mga akusado Action Rex ang nagpangagindakop man sa kapulisan sa Banwa sang Tubuso sa kaso nga malversation of public funds or property, presumptions of malversation through falsification of public documents sa itong Biyernes nga adlaw sa pagpamuno ni Pulis Major John Ray Batadlan, hipi sang Tubuso PNP. Ang among kaso ang ginpasaka sa grupo ni Anay Vice Mayor Bartolome kag 3 ka mga kopdanan sini ni Ernesto Bantugay nga nagalikar kalakip sa payroll nga isa ka job order apang wala nakabalo nga ini siya ang nagaobra bilang GO sa among Banwa. Report gikan sa First District sa Negros Occidental. Kaaksyon nyo, Nelson Patinio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Nelson Patinio. Sa area naman ni aksyon na VJ Apasible, Himamaylan City PNP ginkilalang bilang top performing component city police station sang Nokpo. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon na VJ Apasible. Aksyon VJ. Action Rex nakabaton sang award ukon pagkilala ang Himamaylan City Police Station gikan sa pamunuan sang Negros Occidental Police Provincial Office kahapon nga adlaw Lunes
Setyembre 19 del 2022 bilang top performing component city police station sa probinsya sang Negros Occidental. Ginbaton ni Police Lieutenant Colonel Reynante Homocan, ang hepe sang Himamaylan City PNP ang nasambit nga award gikan sa kay Police Colonel Leo B. Pamitan, ang aton sining nga acting provincial director sang Nokpo sa may bahin sang Kampo Alfredo Montelibano Sr. nga nahamtang naman sa may barangay Estefania, siyudad sang Bacolod. Sandig sa pahayag ni Police Lieutenant Colonel Reynante Homocan, lakip sa mga ginbasehan sang Nokpo amo ang mga unit performance report kag pila ka mga accomplishments kakuha ang Himamaylan City PNP sa pinakamataas nga grado para sa bulan sang Agosto sining nga tuig. Dugang pa ni Colonel Homocan, ikaduha ng tiniyon ini nga nakabato ng ilang sining estasyon sang kaangay sini nga pagkilala. Action Rex yari ang dugang nga pahayag ni Police Lieutenant Colonel Reynante Homocan. Of course, napasalamat ka po sa aton sa personnel na nagka-contribute sila. Sila actually na siya, no? Ang contributors sa nag-number 1 tayo sa Uperate the month of August dahil sa aton support sa aton local government units, particular hindi kay our Honorable Mayor Rogelio Raymond Dongson at stakeholders naton at saka aton personnel of course and yung community at saka yung advocacy support groups, sila ang nag-bulling na nagkaroon tayo ng mga accomplishment at saka based on that accomplishment, peaceful ang aton areas ang Himamaylan City. Nabatian ang pahayag sang hepe sang Himamaylan City PNP. Ini ang inyo ka-aksyon sa Quinto Distrito. Aksyon VJ Apasible. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na VJ Apasible. No? Sa mga kaksyon ta, Aryo, makabulig sa constipation, balokang constipation, amon isang iloy-iloy, sang tanan nga mga diseases, mga kaksyon. No? Evergreen. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang parehas ni nga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa aton sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri kay hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad,
ang katapo sang Bago City Health Office. Gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo, kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Action Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission. Kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Action Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, GFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat gid ko sa ini nga medical mission nga natabo isubong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, nagpasalamat din sa LTO na ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Nagpasalamat dito nga impatigayon ang inyong activity together with sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat din sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Action Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Bahuyo, taga Purok Kalubihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Action Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka malihoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini.
Dumagya ka na klase sa babae! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga This Is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Pat? Gusto pila pa sila tanan? Sila tanan sa eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko buot kay kamo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog, idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di mara ang ilang Balita una sa tamang serbisyo. 2 minutos ang nabilin sa ato sining pangalagad mga kaaksyon namon sa kahanginan. Pero may breaking story kita ho. Bago gid lamang nakasulod dining balita gikan sa Kongreso, nagbinutuhay ito sila angot sa barangay kag iske eleksyon. Ang resulta 264 ang pabor, 6 ang hindi pabor kag 3 ang abstain, no? 264 ko dako ba? Pero ang House mga kaaksyon ang nag-approve sa third and final reading sang House Bill 4673 nga nagapaiway sang December 2022 barangay kag iske election to December 2023. Ay 41 year gid ang ipalipas, no? Pero may Senado pa prote laban-laban gid ni nga matigok man gilayon ang ining mga hagna nga ginatawag ma-election gid, no? Ti laban-laban na sa mga kaaksyon ta nga yara sa pwesto sa barangay kag iske position, pwede ka panihol na pero 1 year lang siling sang Kongreso. Ma-eleksyon dason tuig December 2023 naman. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Utong lang pagbisita ni Senate President Juan Miguel Zubiri diri sa aton nga maaprubahan ang pagpaiway sang election anay sa barangay. Tiari na pasado na sa Kongreso sa third and final reading. Sa Senado, pagka-forward nila ti largada man ini ang Senado. Paiway gid ang eleksyon. Ay, kasadya. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Sige kay Toto Balulot nga naga-monitora kay Mary Ann Joso ga tamyaw lang dira sa barangay San Agustin sa mga bata dira kag kay Rodrigo Jr., Rodmark Joso, Mariel kag ang akon nga bana si Rodrigo Joso Sr. no? Alin sa kay Mary Ann Joso kay Alin Lowe Himotea may lang nga pagpamati and nila Tarosan no? Salamat gid. Ame Rivera, salamat gid. Court Nathaniel De La Torre, Rosesco Tito Barimondo, no? From Bago City. Salamat gid Roses ko Tito Barimondo. Ay, puwerte. Kativer, salamat gid. Jima Tagwan, Novi Magapan, salamat gid. Leia Younger Esquivel, Barky Tribe, no? Kay Kimpoyo Loda. May lang pag-monitor Jocelyn. Bibi Gregorio Yolo, salamat gid, no? Kay Jane Ignacio Galio, shout out lang da kay Nong Anes Asarcon, no? Sang poblasyon Valladolid, no? Jane Ignacio, Toto Mani Maranion, salamat gid Toto Mani Maranion. Kay John Claire de Lieba, may lang pagpamati, John Claire de Lieba. Donald Kabasag kay wifi ya. Leia Kabasag may lang pagpamati. Ayos, sige. Alang-alang na to sa tiyempo. Sining bahin, mapag-goodbye na kita, mga kaaksyon. No? Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa Dilig Lamang Madugay. Upod kay Aksyon, Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sili kaaksyon sa Kahanginan Aksyon, Rex Cantong. Maayong hapon sa inyo tanan-tanan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.